Duha ka babae nga ginaligar fixer sa opisina ng Land Transportation Office 6 arestado sa entrapment operation. Yaring balita nga aton gintutukan. Dakop sa entrapment operations ng Haro Police Station sa Sonia Cabuslay sa 61 anyos kag Dolores Valenzuela sa 63 anyos. Ang duha ang ginaaligar nga fixer sa opisina ng LTO-VI. Nakalabot sa opisina ng OIC Regional Director ang pila ka mga reports ng pagpamintaha sa nasambit ng mga suspetsado. Convincing people nga interesado magkuha sa lisensya nga magbayad 3,500 nga wala na sang examination. Suno pa kahit uspan, imbestigahan man ang posible koneksyon sa mga fixer sa sulod sang licensing office kag mga involbado nga empleyado. We will, and this is a start, no? This is a start to weed out ang mga muning mga klase tao, especially those operating sa amon opisina kag sa sagwa sa amon opisina. Dugang pa sang LTO-VI kalabanan sa mga ginakilkilan sa mga fixer amo ang mga first time nga magkuha sang lisensya. Upod kay Marvin Lauderes, Darnari Sermiento, 1 Western Visayas.